Magic show ginhiwat agud makahatag yuhom sa kabataan nga biktima sang sunog sa molo. Ang hashtag Spread Kindness nga istorya ang gintutukan ni Kim Salinas. Malahalon ang isa kayuhom para sa mga nasunugan sa Barangay Salvacion, Habog-Habog, Molo nga padayon nga nagatinir sa evacuation center. Ang Paskwa nga ginabantayan gid ilabi na sa mga kabataan ang kaangay na bayluhan sang kasubo. Gani agud liwat nga makita ang matamis nga yuhom sa mga nasunugan. Isa ka grupo ang nag-organisa sang isa ka magic show sa evacuation center. Sunod sa grupo, masobra na 18 katuig na sila nga nagahimo sang magic shows para makahatag sang kalipay sa mga biktima sang kalamidad kaangay sang bagyo kag sunog. Apil Manila nga maski paano maka-enjoy gid sila maski sa gamay lang nga oras. Si James nga magluwas nga nasunog ang balay na patay man ang 15 ka mga hinuptanan nga ido kag 5 ka mga kuring. Apang paagi sa simple kag masadya nga magic show, temporaryo sini nga nalipatan ang trauma. At least wala malimtan ang trauma, ang kasubo, kung ano man nga effect psychologically sa ila. And aside from that, sa amon nga adults, sa mga parents, and sa mga oldies, nagid nga at least man bala nakayuhom sila. Sugod sa ginpangbakwit ang mga nasunugan, madamo na nga bulig ang nagbubo sa ila gikan sa LGU kag sa mga pribado man nga mga individual. Ang ilang nga nabaton nga bulig ang suno kay James, nakapahagan-hagan sang ila ginagyan subong nga Paskwa. Upon kay Hans Desierto, Kim Salinas, 1 Western Visayas.